Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Aksyon Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Miyerkules, pitsa 10 na bulan sang Pebrero tuig 2021. Aksyon Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Aksyon Reports first portion. Aksyon Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, Gobernador Lacson liwat magasapol sa mga alkalde angot sa COVID-19 vaccine subong nga adlaw. Isa ka establishmento na tukiban nga wala business permit sa operasyon sang Task Force Disiplina. 37 anyos nga lalaki dakop sa kasong pagpatay sa banwasang Binalbagan. Police Station 8 nagapabakod sa ila ebidensya agod mapasakaan kaso ang isa ka persona nga nagpatay sa 23 anyos nga babae nagligad nga simana. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Nanawagan si Comelec Commissioner Rowena Guanzon sa mga butante nga nakakasalistahan matapos mapaslawan nga makabuto sa duwa ka sunod-sunod nga eleksyon nga liwat magparehistro sa Comelec. Suno kay Guanzon, yara sa 6.3 milyones ka mga butante ang ginkakasalistahan matapos wala makabuto sang tuig 2016 kag tuig 2019 nga piniliay. Sa dalawang sang Voters Registration Act, ang botante ang mahimo makakasalistahan kung mapaslawan nga magbutar sa duwa ka sunod-sunod nga eleksyon. Una na, ginpahayag sang Comelec sa sino man nga gusto mag-reactivate sang ila rehistrasyon ang magpahibalo sa opisina sang election officer. Umpisa Pebrero 20, magabukas na ang Comelec sa kada Sabado nga adlaw agod sa pagpamaton sang registrant. Ang rehistrasyon ang magaumpisa alas 8 sang aga tubtob alas 5 sang hapon, halin Martes tubtob Sabado. Sirado naman kada Lunes ang Comelec para sa disinfeksyon. So, panawagan sang Comelec sa tanan-tanan nga nakakas ng ilangalan, sa tanan nga wala makabutar asod-asod duwa ka eleksyon, magparehistro na. Magapili naman kita sa bag-o nga mga opisyal sa pungsod Pilipinas sa tuig 2022. Ang silingon, mainit ini nga eleksyon sa tuig 2022 bangod ang palapilian halin na sa presidente paidalom. So, ang pinakaimportante nga isa ikaw nga makanuno sa baluta nga magpili sa masunod nga presidente sa pungsod Pilipinas. Ang buot silingon amo na ining imo kahigayunan nga
mapakita nimo ang imo sini gusto, ang imo gid nga luyag ibutang bag-o nga presidente sang pungsod Pilipinas. Ang Botsilingon manaog sa kasaysayan kag sa imo kaugalingon daw bastante kagid bala nga nakabutar kagid kag nakapili kagid sang gusto mo mangin presidente. Labi na gid kun ang mapilian mo nga presidente ina balang ang serbisyo husto kag palaban sa serbisyo sang sa kuot sa kaban sang gobyerno. Amo na ya ang manami nga mga opisyal. So kon mapakta naton kag mabutar naton ang husto nga presidente, vice-presidente paidalom, ang Botsilingon isa ikaw sang magadinalagon nga nagpili sa mga opisyal sa tuig 2022 nga amo naman ang magakapot sang rinda sang pungsod Pilipinas sa sulod sang 6 katuig. So parehistro na. Nami nga makapadulong ikaw sa tagsa ka presinto sa tion sang eleksyon. Kanami ba tiyagon bla nga nakabutang kagid sa mga ngalan nga imo gid gusto, kabubuton mo gid nga butuhon. Wala gin kambyo sa kwarta bla. Wala ka bilinggan kung tagaan ikaw sang dako nga kantidad. Ang importante nga isulat mo gid sa baluta ang naluyagan mo. Ginasigahom na mo nga makaserbisyo gid sa pumuluyo. Wala na ya, hindi makita ang baluta nga butangan mo sa ngalan. Kalabanan pamahog sang iban nga mga kampo sang politiko, tagaan ka kwarta, pero ipasiguro mo nga butuhon mo ako. Nya mo nimo, may mga style na isla mo, para kuno abi mahibal-an nila nga ginbuto mo sila ukon wala. Inaya palpak la si style na. Wala sang makakita kag wala sang makahibalo kung sino ang ginbutang mo sa baluta. So parehistro na, importante ini. Kasaysayan ini sa tuig 2022 ang pagpili nimo sang bag-o nga presidente, bag-o nga vice-presidente, posible, bag-o nga mga opisyal sa imo sini distrito, sa imo sini probinsya, sa inyo kabanwahanan, kag kasyudaran. Pwede Wala man opisina Sabado, dali man lang na, parehistro para bisan paano, makasugid kabla sa uli sa imo sini kabataan kag kapuhan sa tuig 2022 ginpili mo si so and so nga nangin maayo nga presidente. Pero kung daw sumala ka, medyo hipoy-hipoy ka lang sa imo kaugalingon, basulon mo nga aging butang mong tao nga hindi dapat ibutang sa palanggakuan. O kon tinagaan ka lang kwarta para maobligar ikaw nga magbutar bisan hindi mo maluyagan. Amo na nagakatabo kung kaisa. Sa 1,000, 2,000, 3,000, ginbaylo mo ang buto mo. Pagkatapos, 3 katuig kung hindi maayo ang ginbutang mo nga mga opisyal hamakon mo. 3 katuig sa lokal, 6 katuig sa mga pungko presidente sang pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:09 na, morning na sa bilog nga Dakbanwa, Sambacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta na? Miyerkules karon nga adlaw, magulugal umon gihapon ang panahon bangod sang low pressure area. Kamusta na ang aton mga driver kapang hay-hay na kamo? Saka naman ang presyo sang gatong. Kamusta na ang nagapanguna nga mga balita dire sa Dakbanwa sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental? Kamusta na mga merkado? Kamusta ang presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado? Ang aton patrol padayon na nagalagulad na sa mga dalanon sang syudad sang Bacolod. Ginamonitor na nila ang mga presyo sa nagapanguna nga balaklon plus ang pila ka mga balita kag sumuman sitwasyon sang Dakbanwa sang Bacolod. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Sir Fred, good morning. Sa
Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Mayo ang aton nga kagahon aksyon na Fred. At least wala nag-ulan. Although may portions ang dalan nga medyo basahan pero majority mala ang dalanon sa syudad sa Bacolod. Matauhay, makitanta ang pila ka mga tricycles lamang ang nagabiyahe although may pipilaman. Ka mga salakyan di pasahay ang iyara na makagmakitaan sa dalan. Diri sa dalan sa Aksyon na Fred ang nakita so far ang halin sa barangay Bata nga nagalabay man diri sa area Aksyon na Fred. Although may pilaman ka mga tricycles nga makita taman sa along dalan sa Aksyon nga nagabiyahe amat-amat Aksyon na Fred. May mga taxi ara sa kilid sang dalan ara sa tubang man sang regional hospital James kinagahulat man sang ila sini nga mga pasahero sini nga kagahon. So sa aton nga mga motorista karon nga aga masapiak sang matawhay dalanon extra nga paghalong pagdala sang tagsa ka mga salakyan kay masyado pagkatawhay sang dalanon Aksyon na Fred. Kasako ginaksyon na Fredo sa aton nga mga kapulisan sa mga backup stations. Makon man sa station number 4 may bypass operation. Area sa barangay Banago bypass operation man. Kagang area sa police station number 9 may bypass operation man. So masako ang aton mga kapulisan. Sa piyak sini nga kagabi may natiruhan man kagabi sa area sa barangay 2. Kag may gindabo man dito sa area sa under station number 5 Aksyon na Fred. So responder dire, responder dito. So sa aton sini nga mga kauturan mga nagabaligya balasang illegal nga droga maayo guntani kung mauntat na nila ang pagbaligya engagement sa illegal nga droga Aksyon na Fred. Start naman na karon maguro adlaw ining mga nagkaladakpan man on illegal drugs Aksyon na Fred. Ang patrol going man sa area sang connection na Fred sa area sang merkado publiko sa Burgos. Gadto yang kamustahon taman ang presyo karon sa mga nagapanguna nga pamalaklon diri sa area sang Burgos sa public market as to kumpira naman ang presyo kay mga ang up and down abi ang presyo sang mga isda diri sa area sang Burgos sa public market Aksyon na Fred. Depende sa timpo Kung malain na panahon, paabuton mo gid mahal gid man ang presyo sa isda. Oo, amo na mga bagay nga dapat maibaluan taman kay up and down. Although ang presyo sa baboy nga pabilin gyapon nga 260 Aksyon na Fred no. Amo nung i-check taman kung bala may mga panaog na o kung pag-reduce naman sa presyo sa karne Aksyon na Fred. I-check naman karon dugay-dugay kaya nga dalan sa Burgos sa karon sa sininga tinon masyado pagkatawhay. Although may mga kapihan sa kilid sa merkado nga bukas na sa sininga tinon i-check tani subong aga Aksyon na Fred no para at least may ibaluman ang aton sininga mga kauturan. Iban diri gani Aksyon na Fred nakaplastar na ho. Deliver sang ice, ari naman diri ang delivery sang baboy, may ara man delivery sang manok ginaamat-amat na panaog ang mga manok sa sining tinion sa ila sining mga ahente. May mga isda naman na itraita kung bala ready na no ang ato sining mga kauturan sa pagplaster naman kag pagbaligya sa mga isda. Mga isda kalabanan direksyon na tricycle and I believe nga ining mga isda ni halin ini sa area sang Sibukaw, Barangay Banago. Hanggang iban pa diri ang nag-aamat-amat naman plastar sa sining tinion. May nakita diri pangros, may dubla-dubla. I-try ni Aksyon na Fred kay base available kay ara pa lang siya sa mga tray ang lantaon taman sa sining tinion kumbala may ara naman Aksyon Fred nga nag-aamat-amat naman plastar sa tagsaman ka mga lamisa sa gining tinion and nakita naton si kon may ari na diri
available ta. Pre, available ta sa karon? Ini ano niya matano? Ha? Matan. Pila matan ta? 180. 180 action, Fred. Amat-amat pa lang ni mataan na gina-plaster 180. Lubo-lubo, Meg. 120. Lubo-lubo. Amo pa lang ni so far, no? Nga nakitanta, gina-plaster sa karon try taman sa iban. May mga available na reaction, Fred. I believe magluwas mataan may portion man siya diri si kuano pre available tanyor regalio ano gani ni nga isda no bilong-bilong pila ni nyor ang bilong-bilong nyor 200 ang bilong-bilong ano di siya bulaw no 200 man bulaw 200 ang bulaw may mayo-ayo diri locus ka dako ang locus mo subong nga ha? Naka-impon reject. Reject na siya nga kuan, naka-impon lang gali. 200. So far mo ning available diriya sa area action Fred. And i-check ta si Maymay amat-amat naman sa pag-plaster. Bulaw mangyapon kay Maymay ang available bulaw lang sa imo pre. Wi-Fi ban? Wi-Fi ban? Bulaw pa lang. Mo pa lang ni so far ang available si nini, way pa ka-plaster. Amat-amat pa lang. Amat-amat pa lang pag-plaster kay nini. So mga kay nini action Fred, ang mga panalag ko, ari na diriya sa iya kag siya nga in charge pero amat-amat pa lang, no? So far mo pa lang ni nakita naton available pero may mga panalag ko man na diriya i-check tabi kay kuan ang panalag ko subong nakitanta kay nini kuan ano tawag ano nini ha piran daw tsura daw piran action Fred ha tabas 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 tag pila subong ang tabas ni 200 action Fred no ang tabas pero nami reaction Fred may available sa subong tangigi Fred tag pila man 350 magluwas day iniya balariti pero tagko ni siya nga balariti action Fred hindi ko magsala ang pinakanubo ng mga 10 kilos niya ang bilog na may pila ni anong 7 kilo pero dagko sa balariti mo tag pilan balariti mo pre 250 ang balariti may bangros na diri sa karon available para at least may idea ang aton sining mga kauturan si Migo de meg bangros ta sa karon tagpila 140 kilo 140 kilo kay gagmay no anom isa basta anom isa medyo nubo presyo pero kung duro dagko taas kawan naman pero maayo niyo kaya anom isa ang sining nga bangros nga available 140 pero ang dagko nga bangros daw ay pa nagpakita at least may ara naman amat-amat pa lang plastar sa iban nga mga isda sa sininga tiniyon action Fred no so far amoni ang pila ka mga sitwasyon sa sining tinion sa may isdaan pa lang ni action Fred nga amat-amat plastar sa sining tinion lubo-lubo subong 140 naman sa nakitaan man aton kagina dito pero ang damo man di baligya sa karon ang lubo-lubo diri yung kay area kay may nga dampi at least para may idea man ang aton sining mga kauturan so far ang observation sa patrol na lakip na direksyon Fred ang presyo sa mga sa isda diri sa Burgos public market ang ginadulong sa inyo sang may si ang alkain nga pa Burgos public market with Aksyon Nanikaraw ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:20 na bangon na
adlaw ron sa may mga trabaho, anano ang luyag nyo pamahawon, ilista na kag magkadto sa merkado. May lubo-lubo sa Burgos. Namit na siya. Tortahon ninyo. Putan nyo itlog la. Namit na siya. Tuktukan mo damo ahos bla ka Sibuyas Bombay. Pagkatapos turtahon, putan itlog, sosa ka namit. Subong, ang ginapulo pangita sa ginawa ko, doon ka namin iluto, potsero, bla. Bakal isa ka kilo baboy, mahal ng baboy, subong, no? Nasaka sa mga 40 pesos, gid. Di, bakal ka na. Laktan mo, bla, daw may mga tulutulaan gawa. Pagkatapos, baklan mo saging, patatas, kula patatas, kamuti, pwede na. Baklan mo paitan, pitsay, sos, potsero na. Kampyon. Amo ng kampyon ipamahaw, karon nga kaagahon. O nakaplano na kamo sa inyo sini palamahawon, bugtaw ron. Sige na, padulong sa merkado, tsansa gini. Pag alas 5:30 luto ka, pagka alas 6 luto na, paligo ka, alas 6:30 pamahaw ka, pagkatapos pahuway jutay, kadto na sa imo trabaho. Kung may opisina. Nami kung kabugtaw kaaga pa, ang lawas mo na kapagsik, antes magbutlak ang adlaw, nakabugtaw ka na. Pagbugtaw mo, yuhom ka na yun. Tangla ka sa langit, pasalamat ka sa isa kaadlaw naman nga ginhatag nga kabuhi sang Dios sa imo. Amo na ya. Hindi ka magkurisong magbugtaw. Pagbugtaw mo gid, yuhom ka na yun. Pagkatapos, sa imo sinipanguna-huna, medyo utik-utik ka. God morning. Di kundi kanami sang imo adlaw. Areglado una nga hutong sang aton roll call karon aga kay Angel I. Good morning. Sakto ne kay Noel Amar. Bao tamyaw ya kuno abyan niya si Vanessa Mayo sa Minnesota sa Amerika. Si Vanessa Mayo -6 kuno ang temperatura dito sa Minnesota. Wow, sa pagkatugnaw. Gatabo ang tuhod kag sag-ang mo sa katugnaw. Kay Ronnie si Dayon Gordon, good morning man. Kay Christ Kerry Paul Javier Tanatan, kay Nulan Tumangan sang Gimaras, kamusta dang Gimaras mo? Kay Toto Badillo, kay Eden Iskapalao, kay Sani de Asis Diaz, happy birthday ko no. Sa iya magulang Sheila de Asis Diaz sa Dos Hermanas Talisay, kay Erne Odasco Lidas, kay Lisa Mierle, kay Di Anton Diaz da sang Patria Village sa Villamonte, good morning. Aga pa siya nagbugtaw. Kay Eva Gradas Baterna, happy birthday ko no kay Baby Janica Shim Baterna de Moto. Ikatatlo ka tuig nga pagsukat. Kay Sanso Jaime Allen, kag kay Fernando Lombre, good morning lang. Nahauna nga hutong ina, sang aton sini roll call, karon nga kaagahon. Areglado, standby, mabalik kami pagkatapos sini. Pamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisab
radyo. Pagkulong kag negro sa nun inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak Na, kay Rimar Hicano Haliesgo, good morning. Kay Utay Benedicto da, naga-monitor sa Victorino Heights sa Mansilingan. Kay Fernando Lombre, dira kay Hotel King, morning naga-monitor siya sa dini sa Africa, Porteba. O sige, taga-Africa da, morning. Tamiyay lang utod ya ide kag subungman dira sa Mansilingan O sige. Reglado, morning lang. May lang nga pag-monitor. Kay Warren Ortiz, good morning man. Dira kay Alex Gonzaga. Ano ni? Aktoy. Sige. Ginasiding ko lang ngalan yun, no? Kay Lily King, good morning man. May lang nga pag-monitor. Kay Imbong Jucampo, ga-monitor siya sa Maao. Kay Amor Malayang, good morning man. Daligid lang, ariho, sa aton sini mga plantador may maayo ako nga panugyan. Labi na gid ang nagatanom tubo nga ang Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. kamusta na ang tikang sang panahon, ang low pressure area ulihin na si Platan sa 175 kilometro na sidlangan sang Davao City, amihan ang nagapikto sa Northern Luzon, ang Visayas, Occidental Mindoro, Palawan, lakip na ang Calayan Islands ang maka-eksperyensya sang magalumon nga langit nga may lapta nga pagtupa sang ulan kag dagob bangod sang low pressure area. Kasarangan, tubtob mabaskog nga huyop sang hangin, gikan sa naaminhan na sidlangan ang mabatyagan sa Eastern Visayas kag ang baybayon, kasarangan tubtob mabalod. Mahinay, tubtob kasarangan naman nga huyop sang hangin, gikan sa naaminhan na sidlangan ang mabatyagan sa nabilin nga parte sang Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan, lakip na ang Calayan Islands nga may makanay tubtob kasarangan nga pagbalod sa kadagatan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:30 na. Padayon kita sa pag-arangkada sang pila pagid ka mga balita, mga isyu ngaton arangkadahon para karon nga kaagahon. Magapadayon ang pagpatuman sang vaccination program sa Pilipinas. Usar ang bakuna gikan sa AstraZeneca. Sa likod nga pending pang findings nga ini hindi epektibo sa bag-ong nga variant sang virus. Ini ginimo nga palayag ni FDA Director General Eric Domingo kasunod nga ginpaiway sang South Africa pag-usar sa AstraZeneca vaccine matapos nahibalan nga manubo ang
efficacy rate sini batok sa bag-o nga variant. Kabudlay, no? May ara naman bag-o nga variant. Natukiban na ang vaccine, may bag-o naman. Baho daw hindi kita luatan sining kagaw nga ni. Daw na namitan saya, dire sa aton pungsod, daw hindi saya magalin sa aton pungsod. Ginapangabuhi ta na subong, upod ang kagaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:31 na. Kay Engineer Mungkada sang Silin Homes, good morning. Kay Judge Snap Diamante Gabugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan, kamusta na? Kay Rubin Tampos sang LTO. Dusok butong na sumo ang mga proyekto sang LTO. Kay Dr. Ray Valencia sang Binalbagan. Si Dr. Raul Alibuga, galadlad ka na da sa pamahaw mo. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, gapangapi ka na da. Sige. Kay Marvin C., good morning. Kay John Hidalgo sa Manapla. Kay Pare Erning Hurilyada, good morning. Kay Paring Istoy Queredo, good morning. Sige. Nini Patos Burgos daw, wala na kukita. Kay Nick Barca, kay Cano Rivera, kay James Patalagsa, kay JC Sindico, kay Joel Peredo, kay Roger Aguirre, kay Lori Apurado, ba permis na tamyaw ni Migoya dito sa Australia, kay Steve, kay Hubert Carion, kay Mayor, good morning, kay Jutay Pascuada, kay Lorene Canson, kay Buni Advincula, kay Bibi Tan, dira kay Engineer Nariel Bantay, kay Jerome Solinap, good morning man, mayo lang nga pag-upod sa aton tagsagid kakaagahon. Ari anay ho, maayo naman nga balita para sa aton mga utod, libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon namin ni sa panahon nga ini mabalaan. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan ni waton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat ngiratubang sang pungsod Pilipinas. Linutanganay sang riding in tandem dire sa probinsya kag syudad sa Bacolod, padayon sa gihapon. Duwagid kapon ang naging biktima sini dira sa Silay, bao. Si Ronald Swating patay sa dalan Emilio Gaston dira sa barangay Mambulak. Nagabulo bantay sa kuno sang asalan sa nobya niya bla. Sos, hinali lang ginpalapitan sa isa ka persona, linutang. Sina Batman, riding in tandem dira sa Langdon, sa Barangay 2. Ang biktima, Salvador Regalado alias Badong. Sos, nagasakay dua sa motor. Linutang man, ginaligar. Druga, masami ang kabangdanan. May nasalabat pa, porte, no? Ang mga tao subong daw wala nagapamalandong amuning kainit sa panahon subong pinatyanay pa kamo wala ginasang pulo pasensyada nga daw medyo mainit-init gid ang pinatyanay sa sini nga mga inadlaw. Wala gi pasensyada. Sige. Kay Lily King, good morning lang.
kay Jan Villanueva. Watching sa Barangay Dulao, Bago City. Kay Imbong Jocampo, good morning man. Kay Amor Malayang, kay Joset Bagwa de los Reyes, good morning. Dira sa Barangay Panukoy kuno. Morning da. Sige. Kay Lorito Armas Bidaha, good morning man. Nagaupod man sa aton karon nga kaagahon. Mabulubog na ang panahon, low pressure area. Pero kalabanan bala, sining mga malain nga panahon, kuntion siyang perti katugnaw, gakatunaw mo ang mga low pressure area. Ang malain lang sina, nga kunting ilinit naman bulan Marso, kag mag-ulan ka magbagyo, hindi ka makasiguro bisan summer mo, gabagyo, amo nang siling sang aton sini mga katigulangan bla. Hindi ka magsalig kay bisan Biyernes Santo ginabagyo. Bangod sang climate change naton, daw hindi na amo ang lakat sa aton panahon, no? Kasunar ka mo, daw porte na, may ara kasi nga tig-ilinit, gaulan, tig-ilinit, gabagyo. Sa unaya, mabalaan mo na, bulan sang Enero, Pebrero, matugnaw, gakatunaw ang ay sa iban nga kapungsuran. Bulan sang Hunyo, Mayo, tigululan. Marso, summer. Subong daw hindi ka nakapakot. Kay bisan summer, ginaulan, ginabagyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Hindi ka mo magalin, balikan ko pa kamo, unahon ko lang anaya. Ining aton sini paid program. Please stand by. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong nakaintangan Responsable at pagbalita Dahil na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala ng palangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Pagpasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo
aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, dahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang Karon nga kaagahon, muning lada kay Julie Villando Ausan, kay Abit Bagaluna, kay Narcisa Yosores Escobar, kay Yunila Tarusan, sang Purok 20 Barangay Alangilan, nagaupod masaton karon nga kaagahon, kay Jocelyn Libuon Dispoho, kay Barangay Captain Emilda Hamilo Banguanga, good morning Kap, kay Betty Bahuyan Ponce, good morning man. May lang nga pag-upod sa aton kay Rochelle Turbila, good morning man. Ano pagid ang mga balita ba? Magadipindi kuno sa advice sang doktor ang brand sang COVID-19 vaccine nga ipabakuna kay Presidente Rodrigo Duterte. Sabat ini ni Presidential Spokesman Harry Roque sa pamangkot kung si Duterte nga magaedad na 76 anyo sa masunod nga bulan man kaadlawan niya sunod nga bulan kundi 75 sa subong mas 76 na si Presidente Rodrigo Duterte sa masunod nga bulan. Depende ko sa doktor. Kung ang pagbabakuna sang presidente gamit ang Pfizer vaccine bilang kabahin ini sa gitawag elderly sector. Natural kiti senior citizen. Kung magpabakuna siya, depende kung anong advice ang doktor, amuin ang tumanon sang presidente. Hindi mo sa pwede magpabakuna publiko kaysa buli sa kuno, mapatuslok sang bakuna. Amo na, nagligad mo na siling kublang nga,
hindi kita magambal patapos. Nagligad to, puwertigid mo. Nya, kung mag-abot ang bakuna, ako una. Subong daw mapaulihi siya. Kag hindi pag-ipakita sa publiko kay ang pagbakuna sa iya himuon sa buli. Ayun. Porteo. Morning da kay Aisa de Asis Balwes. Baw, parinti ko ni. Taga diin ini nga Balwes. Kalabanan da sa mga Baluis sa Isabela, damo da pamilya Baluis. Tay mga kung Baluis ni siya, sigurado pariente ged. Basi kon mga hinablos ko pa ni. Sige. Usisaon tay na. Kamusta da mga Baluis sa Hinigaran kag Subuman dira sa Isabela. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:52 na sa mga mangunguma naton. Good morning gid, no? Ang pandemya, grabe. Ang krisis pangkalibutanon, di kon wala kasinuptan, medyo mabulubudlay ang pagpangabuhi. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Mga mensahe nga ginpadala. Ini balang mga linuthanganay, riding in tandem, ini sila wala ta kabalo kon anong mga motibo sini. May mga personal, ang iban ginatarget ini kalabanan nga mga riding in tandem, ang mga ginlutang may mga record sa illegal nga druga. Di wala ta kabalo kon personal, kon lansihanay o kon amo na ini ang aragkada nga programa sa gobyerno nga ang tanan-tanan bala nga nagasulod sa negosyo sa illegal nga druga dapat i-dispatchar na. Ina mga aligasyon malang. Pero tilang tawabla, kalabanan daw ang trending bala sa ginapamatay sa riding in tandem. Kalabanan may agigid, may baho salong sang illegal nga druga. San o pa kamo mag-uluntat sa inyo bisyo? Budlay, no? Galing kay ginpangabuhi na Bangod sang pandemic, bangod man sa nawadaan trabaho ang pila naton ka mga utod sa pila kabulan, bangod sining COVID-19, tinapilitan ang aton mga utod nga magbaligya, maglibod suroy sang illegal nga druga. Din pangabuhi na sa barangay. Ti mga poser sila nyari, sa abi buligi baligya na para makabakal ka kilo-kilo nga bugas kag sudan. Te kon ikaw kapit sa patalim, kay gutoman, kay wala trabaho, wala man sudlan nga trabaho, sirang negosyo, ni maobligar. So ang silingon, mabudlay ka kason, kay nahimo na ini nga negosyo, kag palangabuyan sang aton sini mga kauturan, labi na gid sa mga kabaranggayan. Galing ti tugo na sang katabaron sang tao bla. Hindi gusto magpagabudlay. Nyari baligya ka lang druga, money na. Ti okay mo lang na. Kung di ka madakpan, money gani. Pero kung madakpan ka, ate,
Kit Karihas. Kung na isa ko pagkakilala, may na-interview siya nga nadakpan, ginsulod sa bilangguan. Gayuhom pa, niya nga gayuhom ka, niya timayo-ayo na lang di sa bilangguan, libre paggaon, kung sagwa gutom, kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapok ang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, SalangaNo ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod. Sang maaw, good morning, kay Jose Mungcal Torilla, kay Cristina Magbiray sang Takuling, kay Lisa Castellano Parungaw sang Cabanatuan City morning dira, kay Neil Brian Balwes, morning ko sa Santander sa pamilya Isabela, sa Hinigaran, good morning man. Kay Jubal Trinidad sang Kabangkalan, kay Yolanda Alcayaga Galyegar, kay Manjo Arnihoda, good morning lang. Diri kita balita naton sa probinsya, Gobernador Lacson Liwat magasapol sa mga alkalde angot sa COVID-19 vaccine subong adlaw. Balita Kapitolyo. Detalye siniupod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Pagatinguhaan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson nga mangin positibo ang resulta sang iya sa nga pagapatigayonon nga virtual meeting kon pagsinapol
sa mga alkalde sa Negros Occidental subong adlaw. Una nga naka-agenda amo ang natalana nga pag-abot diri sang ginpangabay nga COVID-19 vaccine sa probinsya para sa plano man nga pagpatigayon sang pagpamakuna kontra COVID-19. Nabaluan nga badamo sang mga local government units ilabi na ang mga banwa o kon munisipalidad ang nagpalayag sang kabalaka bangod kalabanan sa mga ini ang hindi makasarang sa pagpain sa pundo para ibakal sang COVID-19 vaccines. Una nga nagpain ang provincial government sang 27.5 million pesos para sa 100,000 doses sang bakuna nga itubsok sa kapin 50,000 ka mga Negrosanon. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Henovoya, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:07 na. Kay Yasmin Roldan Rabilio, good morning. Kay Sheila Di Asis Diaz ang Pransya. Pransa, happy birthday ko no. Siya sister. Kay Sheila Di Asis Diaz sa barangay, Dos Hermanas, Talisay. Sige. Good morning, kag happy birthday. Okay, mabalik ako pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Please stand by. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang PDEA ti pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan ni wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros.
Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na ngay SalangaNo nga kahitangan. Responsable ang pagbalita. Kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region wide mga palagag kita sa Rabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Medyo staton makilan sang Odyong Moises Padilla, kay Lete Lopez Octoso sang Talisay City, kay Warlito ni siya good morning mana, kay Apple Alvarez Tade, kay Dodge Dalida morning, kay Dante Makilan sang Odyong Moises Padilla, kamusta na? Good morning lang. Ariana yo, kapi-kapi kamo anay, sang Dr. Alfred's Green Coffee nga nagapangapi ng bugos ka pamilya, healthy pakamutanan. Ang Dr. Alfred's Green Coffee loaded ini sang phytonutrients nagabulig sa tinlo sa inyo tinae. Ang panawag sa iya, natural colon cleanser. Kay kung matinlong inyo colon, malayo kamo sa masakit. May mga utod kita nga tagtatlo kadlaw, hindi ka pagwa sa ngigko, abyan, hilo na ina sa sulod sa inyo tinae. Ang aton rekomendasyon, enjoy ka. Pangapi ka Dr. Alfred's Green Coffee sa aga, Dr. Alfred's Green Coffee sa hapon. Balita naton sa porsa sa atong kapulisan, Police Station 8 magapabakod sang ila ebidensya agon makapasaka sila sang kaso batok sa persona nga nagpatay sa 23 anyos nga babae nagligad nga si Mana. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Aksyon, Fred, good morning. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Confident si Police Major Joffrey Puerto, hepe sa Police Station number 8, nga posible makapasaka na sila sang kaso ini nga simana batok sa suspetsado nga may kailabtanan sa pagpatay sang 23 anyos nga dalaga sa Miyerkules sang aga dara sa may Oroland Circumferential Road,
Barangay Tangob, Siling Syudad sa Bacolod. Kung mo Fred madumduman, ang biktima sa paglutang mismo sa sulod sa salakyan, nga iya ginasakyan, amo ini si Angelica Montalvo, nga pumuluyo sa Purok Lison, Barangay Manago, Siling Syudad sa Bacolod. Sa maidid, nga investigasyon sa Police Station number 8 sa papanguna ni Police Major Jory Puerto, kagsaya sini investigador, nagapakita nga posible may kailabtanan ang live-in partner sini sa kaso sa kamatayon ni Angelica Montalvo nga mo sa Park Carlson Ispulom nga pumuluyo sa Golden River sa Division, Barangay Tacoling, Siling Syudad sa Bacolod. Sunod kay Puerto Aksyon Fred, ginapamakop na nila karon ang ebidensya batok kay Ispulom sa pagpati nga siya ang nagplano sa kamatayon sa iya sining live-in partner base sa CCTV nga nakuha sa Medical Plaza nga didto una natabo ang insidente sa unang report nga ginaligar, gin-hold up. Sunod kay Puerto Aksyon Fred, planado ang natabo nga pagpatay kay Montalvo base sa maidib nga investigasyon. Yari ang palayag sa hepe sa Police Station number 8. Siya ang focus kay kung na-establish naman yung motive yan. So, ang mga informasyon halin siya ng pamilya ng babae. Basi makafile kami kaso kung mag-anon. So, subong na natabo na tiruanin si Angelica na patay. So, ang iban ng mga pamilya na hadlock. So, may isa kami ka inahulat na isa nga mag-decide na kung gusto na mag-file kaso. Kano siya siya ang nagplano sinitanan, Major? I-establish naman na siya ang nagplano. Siya ang may motibo nga imuon ni Angelica. Nakita nyo ni sa CCTV, sir, ang sitwasyon? Kay ang pag-abot sa salakyan dito sa may Medical Plaza, may tao na nga doon nakatambay na lapit sa may parking area ka, isa dali sa may building sa Medical Plaza. So, wala pa gani ka fully park sa salakyan, magsulod na din isa, nakabantay. So, kung sa lingon nila sa salakyan na bandayan, so may contact siya, na muna na sublan na. Kung sa isa nagawa ka nangatat na ka na sakay sa motor. So, posible, atong duwa ka suspect, amo to ang ginsugo? Amo gito. Ilalang sakyan bandayan no, nga makabot. Tapos, kung ang salakyan bago nga model, samtang wala pa na nananaog sa salakyan niya, na nakalaki na siya. So, atong nga time, nakasunod lang dayon ang suspect sa likod. So, ang kontrolara sa driver seat, kung tanan nga lock sa palibot sa pertahan. Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station number 8 sa interview sa Aksyon Radio. Ang balita nato ng Aksyon Fred, gikan sa BCPO, ginadulong sa iyo sa Kalwan. Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:18 na. Muning da kay Rosalina Arellano Espadero, kay Marilo Trabilla Catinoy, kag kay Mon Lisay, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga ton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga ton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon. Ani Rapols sa Okinawa, Japan. Kamusta lang Japan subong? Kay Cory Bidaha, kay Elizabeth Malaka Gamala, good morning man. Sa aton gali mga kauturan, iniblang daw. Para sa interes sang mga pumuluyo, pila na ka henerasyon ang nag-agi. Komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga
nagkapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist Time la 5:25 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw. Una nga bula, 11:36. Una nga bula resulta 11:36. Second draw, kadua nga bula, 20:34. Ikadua nga bula resulta 20:34. Ikatatlo nga bula, third draw, 12:2. Ikatatlo nga bula resulta 12:2. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 658 kita. Bawda ko na. 237 milyones 503,812 ang premyo. Winning combination in any order 43, 9, 21, 18, 20, 31. Winning combination 658, 43, 9, 21, 18, 20 kag 31. Sa ilo kita 649 ang jackpot 51 milyones 520,978. Winning combination in any order 47, 16, 12, 7, 24, 22. Resulta sang 649, 47, 16, 12, 7, 24, kag 22. Sa ilo kita 642, ang jackpot 10 milyones, 268,421. May isa ka winner, may isa ka milyonaryo nga nagdaog sang 10 milyones. Winning combination, basi ikaw ang nagdaog, 13, 17, 20, 2, 5, 26. Winning combination sang 642, 13, 17, 20, 2, 5, kag 26. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:24 na. Kay Aida Alunan, good morning ah. Kay Lovely Cham, good morning man. May lang nga pag-upod ah. Kay Anghela Liarte Gayundato, good morning man. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Stand by. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng gala, inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, bakolod sa luto sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Patayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo
radyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog nga nay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Gonzales, kay Angel Paradero, kay Jocelyn Abuan, kag kay Gilbert Aliaga, ga monitor ko no sa PNB La Carlota. Diri kita, balita City Hall, isa ka establishmento na tukiban nga wala business permit sa operasyon sang Task Force Disiplina. Balita City Hall. Detalye sino po kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Pag-aksyon Fred, kahapon niya adlaw, nagpatigayon sa operasyon ng Task Force Disiplina sa area sang Abbonan, Barangay Sumaga, syudad sa Bacolod. Aksyon Fred. Ginpahayag ni Task Force Disiplina Action Officer Alfredo Giling Aksyon Fred nga natukiban nga mayara sa isa kabilyaran nga nag-operate sa kilid sang convenience stores may Barangay Sumaga nga wala sang business permit. Sa mga operasyon, may 2 ka persona gin-issuean sang citation ticket bangod wala nagasuksok sang face mask. Aksyon Fred, kag naglapas sa ordinansa sang Bacolod City. Magluwas sa violasyon Aksyon Fred, naibaluan man nga wala sang business permit ang among bilyaran rason nga gin-report ni Jilingo ang ining insidente kay Executive Assistant Salim Montoya Sr. para sa nagakaigo nga tikas. Sa Aksyon Fred, sini Mayor nga tinutuyo nga pag-issue sang citation ticket sa mga violators ng health protocol. Gintugan naman sa Aksyon Fred nga usisaon ang mga establishmento nga ila sini mapadulungan kung bala legal nga nag-ooperar
o kung mayara sa nagakaigo nga business permit. Oo. Operate man kami magulang sa may sumag. Kami sa mga bilyaran lang. Pilan pick up business permit. Oo. Pila na takpan niyo, sir? 2 lang. 2 na-issuean, citation ticket. Wala pismas bala. Siya wala pisil. EA ni Mayor de. Siya man na ang nagsugo sa amon nga sikod kung may business permit kay para ang violation niya pa sila ang mapadala sulat. Dapat yan sa Task Force Discipline Action Officer Alfredo Juningo. Hindi gid magkalipat nga maginom sang pina ang aksyon nyo sa Bacolod City Government sa Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:37. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Cellphone Plus. Sumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
na mensahe mula sa ginagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsag anong nakahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Ibir kay Aisa di Asis Balues Baga monitor sa Agisan, kay Armando Saison Gibara Jr. mamamahaw kuno sudan itlog, kamatis kag sibuyas. Namit man ang iyang pamahaw. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon.
Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod, agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y SalangaNo ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Batisa. Good morning, man. Diri kita, 37 anyos nga lalaki o dakop sa kasong pagpatay sa banwasang Binalbagan. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May nga aksyon na Fred, dakop sa search warrant ining isa iyak 37 anyos nga may kaso sa pagpatay dira sa may sitio Danao, Barangay Biao, Banwasang Binalbagan. Suspitsado direksyon Fred gingilala sa kay Bayani Perez kag residente sang nasambit man nga lugar. Ang warrant of arrest ginpapanaog ini ni Honorable Nilo Sarbasa, presiding judge of Regional Trial Court, 6th Judicial Region Branch 56 ang Himamaylan, nga may kaso aksyon na Fred nga frustrated murder. Ang korte nagmando sa kay Perez nga magbayad sang 200,000 pesos para sa sine temporaryo nga kahilwayan. Ini siya karon action Fred ara na sa custody sang Binalbagan PNP para sa proper disposition. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:48 na morning mada kay Philip Lauriente kag kay Rimar Hicano Halias go. Mga blatter entre pagkatapos ini. Pamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga gala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan.
Bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sa adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe. Jean Ignacio, kay Veronica Lopez, sang sagay, nagamonitor siya. Good morning kuno. Kay Noel Amar. Ari ho, Evergreen Herbal Capsule kita. Anong Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52, diri kita. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, arestado kagabi ning tatlo ka ginaligar mga drug pushers sa bypass operation sa Regional Drug Enforcement Unit sa Purok Siwol, Barangay Punta Taytay, diri sa siyudad sa Bacolod. Ang mga suspek amo sanday Victor Embarquez, Martin Solis kag Adriano Serra. Din sunod diri kay Police Captain Tersley Castillo. Ining nga subject sa ila sining bypass operation amo si Victor Embarquez. Sa din na-recover sa iya o 11 tanan ka mga plastic sachet sa suspected shabu, more or less 22 gramos ang kabugaton. Din ini nagabalor 142,000 pesos. Ang mga suspect detenido karon sa custodial facility sa police station number 9 samtang sa police station number 4. More or less 34,000 pesos nga gina sa suspetsohan siya po ang na-recover man sa mga kapulisan. Sa isa ka babay, pagi diri sa bypass operation man sa grupo ni Police Major John Ray Batadlan. Las 9:40 antak na kagabi dito sa Purok Herbias, Barangay Villamonte. Diri sa siyudad sa Bacolod, ang suspect gingkilala kay Maria Fe Dicena, 56 anyos, nagapuyo sa amuman nga lugar. Sunod diri kay Police Major Batadlan, ining si Dicena ang ginakabig nga street level individual. Kag akto nga nagbaligya sang ginasuspetsohan shabu sa pulis nga nagpakuno-kuno po sure buyer. Na-recover diri sa suspect ang siyam tanan ka plastic sachet sang suspected shabu. Samtang sa Purok Paraiso, Sibukaw, Barangay Banago, ginaresto man si Mark Ryan Prado Nueva, alias kong 47 anyos, kaga residente sa Purok Baybayon, Barangay Banago, matapos natakpan man sa bypass operation. Na-recover sa suspect ining 6 ka plastic sachet sang suspected shabu. Report sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Bawa las 6, tub-tub, alas 9, pwede na.
kainom-inom sa mga restaurant, aprobado na. May ara na mando ehekutibo ang alkalde sa Bacolod. Detalye niya sa atol pagbalik karon alas 6:30. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice. Philippine Standard Time, las 5:59. This time check is brought to you by Hemorrhoid FA. Kay kung healthy ang dugo, mas layo sa sakit. This time check is brought to you by Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. This time check is brought to you by FarexC. Take FarexC daily. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita ay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,